Ang pansit isa ka sikat nga pagkaon nga Pilipino nga ginahimo halin sa pansit. Ang mga pansit ginamix sa mga utan kag karne pareho sang manok o kun baboy. Pirmi ini ginahimo sa mga kaadlawan o kun espesyal nga okasyon kay ang pansit ginahambal nga nagahatag sang malawig nga kabuhi. Manamit kag madali kauno ng pansit gani paborito ini sang mga kabataan kag mga tigulang. Pirmi ini ginaserbi upod ang hiwa sang suha para magdugang sang gamay nga aslom nga sabor. Ang pansit isa ka sikat nga pagkaon. So when we say sikat, that's famous. Pagkaon is food. So pansit is a famous Filipino food from pansit noodles. Ang mga pansit ginamix sa mga utan, that's vegetable, utan kag karne, that's meat, pareho sang manok like chicken and pig or pork, baboy. Pirmi ini ginahimo sa mga kaadlawan, so usually this is cooked during birthdays, that's kaadlawan, or special occasion. Kay ang pansit, so it is said that pansit gives a long life. Nagahatag, give, and then malawig, that's long, and kabuhi is life. So it gives or it helps with long life. Manamit kag madali kaunon ang pansit. When we say manamit, that's delicious. Madali kaunon is easy to eat. And gani paborito ini sang mga kabataan. When we say paborito, that's favorite. And kabataan are children. And tigulang are old people. Pirmi ini ginaserbi upod ang hiwa sang suha. So usually this is served together with a slice of lemon para magdugang sang gamay nga aslom nga sabor to add a little more little sour flavor. Ang pansit isa ka sikat nga pagkaon nga Pilipino nga ginahimo halin sa pansit. Ang mga pansit ginamix sa mga utan kag karne pareho sang manok o kon baboy. Pirmi ini ginahimo sa mga kaadlawan o kon espesyal nga okasyon kay ang pansit ginahambal nga nagahatag sang malawig nga kabuhi. Manamit kag madali kauno ng pansit gani paborito ini sa mga kabataan kag mga tigulang. Pirmi ini ginasirbi upod ang hiwa sang suha para magdugang sang gamay nga aslom nga sabor.